Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Standard time, las 4:42. Action Reports, first portion. Mga press cut ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Action Reports, first portion. Maayong aga, welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Action Reports, first portion. Sa kinandan ako ang inyo ka-aksyon sa kanginan Aksyon Rex Kantong sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga. Action Reports, first portion. Kamusta kamo mga ka-aksyon namon sa kanginan sa sining adlaw sang Biyernes, ika-3 ng adlaw sa bulan sa Enero tuig 2020. Magapalayag ng inyo sining palatuntunan sa sining adlaw, mga ka-aksyon. Kamusta nga aton sining pag-sinalayo sa sining adlaw? Oks lang. Kung okay lang ang aton sining pag-sinalayo, well, mas manamigid. Action Reports, first portion. Karon nga adlaw Biyernes, ang halos karabanan ang nagatutok na sa aton sining mga balitaan kag sa dili ginawang madugay dalonta mga reports subod ang mga reports ang aton sining mga action reporters kag kalakip man ang aton sining mga nagapadala sang mensahe via Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Antes ang aton sining mga balitaan lokal, diri kita sa mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Philippine National Police Officer in Charge, OIC, Lieutenant General Archie Gamboa, nga wala siya sang nakita nga problema sa pagka-delay sa pagpahamtang sa iya ni Presidente Rodrigo Duterte nga mangin sunod nga hepe sang kapulisan diri sa pungsod. Sa press conference nga ginpatigan sa Campo Crame sa Quezon City, ginpayag ni Gamboa nga wala siya sang problema sa iya sining pwesto, tubtob nga paluntad ang mayo nga pagsinalayo sa hanay sang kapulisan. Ginpatagpas ang opisyal nga review sini ang National Police Commission o kung NAPOLCOM ang kadatikang ipatupad sini o ipaluntad sini, sumugod nga siya ang ginpamtang sa pwesto. Ginpayag man ni Gamboa nga dalawa sa iya sining obligasyon ang gindugang sang NAPOLCOM may angot sa isadre ang pagpamtang sa mga lieutenant colonels sa iya sining pwesto. Matandaan nga mando sang presidente kay DILG Secretary Eduardo Anyo nga pangunahan kag hibaloon ang PNP samtang ginaisip pa karon nila ang masunod nga magabulos kay Anay PNP Chief General Oscar Albayalde. Action Reports, first portion. Nahibaloan nga ginpamtang ini si Gamboa ni Presidente Duterte bilang OIC sang PNP sumugod pa sang bulan sang Oktobre. Action Reports, first portion. Sa iban pang mga balita nasyonal, warning karon si Father Reginald Malikdim, Chancellor sang Archdiocese of Manila, kag rektor ng Manila Cathedral, may kang tanan sa scammer nga ginagamit sa panginto ang pangalan ni Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle. Action Reports, first portion. Amuning mabudlay kong kaisang gamiton ang pangalan sang isa ka tawo, no? Ini ang ginpayag ni Father Malikdim sa ginpagwa sadtong Huwebes or kahapon sang hapon nga ginpayag sini nga may nag-imbita sa iya para sa isa kuno ka farewell mass kag testimonial dinner para kay Cardinal Tagle. Gamit na sang scammer ang numero nga 0965 186 4581
kag nagapangayo sang donasyon bilang regalo sa kardinal. Ay, puwerte ha. Ang donasyon ginapa-deposit actually sa isa ka Banco de Oro account nga nagapangalan kuno sa isa ka nagapangalan nga Father Allen Albert Lagura. Pahayag pa ni Father Malikdim nga nakahanda sila sa farewell mass kag testimonial dinner para kay Cardinal Tagle. Suno pa sa kay Malikdim nga wala sang miyembro sang Archdiocese nga may pangalan nga Father Allen Albert Lagura. Kag hindi gid kag wala gid nakalista sa Catholic Directory of the Philippines ang amo nga pangalan. That is why naging pa alimton nila ini sa publiko nga ipalayag nga sa Manila Cathedral kag sa Chancery kon makabaton sa mensahe gikan sa amo nga scammer. Kay ini masyado katag nga pagpanginto ang natabo sa amo nga kausa. Action Reports, first portion. Sa iban pang mga balita, sa balita lokal, sa Bacolod City Government Center naman nga balita, Councilor Al Victor Espino formal na nga gin-file ang proposed comprehensive CCTV ordinance. Action Reports, first portion. Sa nukpo naman nga balita, kampanya sa illegal nga droga, pagatutukan ni PRO 6 Regional Director Brigadier General Rene Pamuspusan. Action Reports, first portion. Kag balita naman sa Kapitolyo, pagbakal sang probinsya sang produkto nga humay sang mga mangunguma posible mapauntat bangod sa pagtaas ang presyo sang pagpamakal nga ginahimo sa mga local traders. Action Reports, first portion. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:49 ang aton oras. Pinalamang ini sa mga detalye nga sakdagon talakayon karon dugay-dugay sa aton sini nga pagpangalagad kag kalakipan ang mga report sa aton sini nga mga Action Radio. Kag ang balita karon dugay-dugay sa aton sini nga Action Radio Patrol, situationer sa palibot sang syudad sa Bacolod, sa market report kag police report, mabatian talakip na ang hospital report sa dili ginamang madugay. Action Reports, first portion. Magahatag kita na pila ka mga commercials. Standby sa pagpanumbalik sang inyo sining nga palatuntunan. Ikaw nang ginapamati ang namon
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Ipa-action mo. Importante nga mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Action mo. Kuna sa balita. Kuna sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito Action Reports, first portion. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 4:59 ang aton oras diri sa aton sining pagpangalagad. Happy birthday gali kay Batch Jonathan Fuentes sa sining adlaw mga kaaksyon. Happy birthday Batch. Ika pila mo na subong? Ika 30 guro no? Batch Jonathan Fuentes. Happy birthday. Action Reports, first portion. Kantuan tanay si Aksyon Eden Abuso gikan sa Burgos Public Market. Hibaloon tanay ang sitwasyon sa palibot sang syudad sa Bacolod. Kalakip ng market reports, mga balita nga hisayranta sa mga hospital diri sa syudad sa Bacolod. We have Aksyon Eden Abuso gikan sa Patrol. Balita sa Patrol. Kamusta utang Burgos Public Market? Kamusta Aksyon Eden? Mayong aga. Action Rex, good morning. Good Nahimas morning. Masana ang aton nga mga ka-action diri sa Burgos Public Market man Action Rex. Ang iban naton daan nga manog baligya mga ka-action tang vendors diri. Nagpulupahuway man kag nag New Year man Action Rex. Itisubong lang sila nga kumbaga nag full force kag fully deployed. Diri naman balik sa Burgos Public Market Action Rex. Ari na diliwat subong nagabaligya na sila te ang aton nga mga ka-action nga manugbakal. Ari naman kay kabalo naman kita Action Rex daan pagkatapos ang Christmas kag New Year. Ang bilog nga lechon gina-transform na dayon sa may sabaw. Laban Pila ka adlaw na iyang ginapaksiw pa na ganing iban mo. Ginapaksiw tapos ginabutangan kapayas kag tanglad. Amo, may kapayas na. Oo, ginabutangan pa ng kapayas yung litson kag ginatanglaran pa na. Ay, wow, grabe. Tiyan mo na Action Rex. Tapos may dahon pa na katumbal. Oo, correct. Tiyan mo ng manamit, iban. Para iwas ko na Action Rex nga maghugot liwat ang tangkugo sang pila naman ka adlaw. Ti medyo palupaway danay isda danay kag ulutanon. Tiyan mo na di subong Action Rex nagdamo-damo pangaton di nga mga alutan di kag damo nga nagabakal subong kay para makapaway sila danay. Sang lechon, spaghetti, kag kung ano mga handa sang Christmas kag New Year Action Rex nga daw halos puno yung tanan sang cholesterol. Di mamangkot, di ba kay nanay yung nagabligay sang utan. Kaya actually before tatawgan Action Rex sang ni Action Elmar, dira. Nagpamangkot akong may ara manayhan sang sang mga ka-action nga naghanda man sang utan sa Christmas kag New Year. Pero tiambal niya, sang nigligad after sang Enero 1 to Action Rex pagkatuto diyan ni Action na Alvin Gravano sirado di sila pero pagkalawala adlaw gali Action Rex nagplastar di sila sa ila mga ulutanon pero tatlo lang di sila damo nagapangita man sang mga manog bakal sang utan ugaling ti medyo kulang kay ti ang mga nagadala wala sang utan Action Rex halin dito man sa kabukiran
Ti wala sila kadulhog diri sa syudad sang Bacolod para magbaligya man sa ilalotanon para maibaligya man diri sa syudad sang Bacolod. Mao ti syempre sindihan taman nag New Year man sila Action Rex. Pero subong nga pa man ko Action Rex ang presyo sa nagapanguna man nga Balaklon o kun ulutanon diri naman sa syudad also kun sa Burgos Public Market. Nanay mga galay sa Action Radyo Liwat. Nay kamusta ang presyo nay diri sang utan diri sa imong nga balaligyan. Nay pasunod lang na mamangkot ah. Repolyo nanay. Repolyo 60 ang kilo. Ang Margoso. Margoso 80 ang kilo. 80 ang kilo. Tapos ang kapayas, okra, rabanos nanay. Ang rabanos Kaya may kabakal di Action Rex. Tinagalakat-lakat kami sinananay wa. Kaya may nagabakal-bakal. Di siya kay damo nagabakal subong Action Rex. Di ang imo dang video sabi? Oo, videoan to di sinanay. Oo. Okay busy-busy pa di siya daan sa iyang baligya. Di Oo. amo na gani Action Rex no damo subong especially Action Rex di kumbaga pangontra gini ari o uso gidya o kun damo Pangontra sa? bakal. Pangontra sa? Pangontra sa hugot sang liog balati ang Margoso gid. Amargoso giday balag gid mo. Oo, siya mo na paborito sa tanan niya tapos Oo. Action Rex ang Christmas pala kag New Year. Daw mo na paborito di sang tanan. Butangan mo na sa itlog ang iban nga ni Action Rex sinapugaan lang ni kay ginakilaw eh. Kaya di ba kumbaga correct. papalubag loob. Kag Pero- namin na nang kilawon mo butangan mo lang sibuyas sa Bombay. Oo, nan amo Kasarap ginasampat na na, ginakag mainit-init bala nga kanon ang iban nga ni nan. gina pasay lang Action Rex mo wala na kanon kido pila kadlaw puro lang sila kanon kag lechon ti subong tanawa bala sa kon live Action Rex so kay kadamo gid sang nagabakal sa iya ho. Sige sinanay pero tinapamangkot man sa kagina Action Rex kangay sang kalabasa bala titag pulo ni ang slice. Live na sa Burgos Public Market ha. Live na live Action Rex. Paglabay ko Ti- na ang- kay nagamat na damo dang mga tao mo. Oo, pero Action Rex sa improvement man dira sa gwa do sa subong or base ang mga iban nga pasaway tulog pa. Kaya dira bala sa gwa Action Rex usually amo ni oras damo na sa Oo. naga-parking mo. Puno dira ang parkingan pero subong miskan mga tricycle laka lang ang ara dira sa gwa nga nagapasaway nga ti kis Action Rex kung wala bala insakto nga pag-parking makatuga pa na sang traffic mo ulo-adlaw dugay-dugay. Pero ti balik sa presyo sa ulutanon di Action Rex ang talong 70 ning kilo ang patola 50 ang kilo pero pwede ka man kabakal tagpulo ning slice ang okra 4 kabilog 5 ka pesos amo man Action Rex ang balatong ang kapayas naman niya 20 ning kilo samtang ang kalubay 20 ang kilo ang Margoso 80 ganing kilo Action Rex kag ang rabanos 80 man ang kilo. May ari man din sinanay sa mga gulugagmay. Pwede ka man lang kabakal di ayo siya, sibuyas, 5 ka pesos, amo man sa ahos, may tagpulo man nga asin Action Rex, kag ti mga pidada, di kag kamatis. Uso te, inapasibangda na lang ko tingin gabaligya. Tingala sila nga, grabe, may assistant di sinanay, yung nga naga-video pa sa iya ha. Yan nagabaligya, nakibot mo ko ginpamangkot ko nga tagpila ko no, ang Margoso. Tika balo naman kita balian niya siguro, kaya rin tupad ta. Damasalan 80 ka pa kilo. na tindira ha. Gani do, tapos ang Dakop Queen, sang Barker Queen, dumatindera Queen. Pero Action Rex na daw ka nami, kay makakita ka lang utan, Action Rex, dumadula, sumod mo no. Sang hindi purya gaba man kay ti syempre ginbugayan man kita nga makahanda sa Christmas kag New Year sang mga kalaka mo lang makaon pero ti do tsansa mo na ni nga makapawayway ka makalaswalas Rabanos na tagpila? Rabanos? Ang Rabanos Action Rex tag 30 ining kilo namit man ni kilawon Action Rex. Oo, may gagmay ka na nga daw uga-uga lang na ang gurayan. Oo, gurayan mo ka namit. Ginasampat, gina sa timplada. Pero may ari magali Action Rex sa sinanay, isang handa na balangan la sa baon daan, napangkiyad-kiyad, dinadaan. Tagpolo, ini,
ka pesos, boto ka namin. Giniti medyo daan sa pagwata kay Inaction Rex, no, paglibot-libot, tao sa mga alas 4 sang kagahon. May medyo bulo basa-basa ang dalan, kag nagatulo-talit higamay. Gani, Dugay-dugay, magluto ka sang laswa, sampat, ginihigop mo, parisa nung pisang uga. May isda na da subong? Oo, may ara na Action Rex ang isda, no? Mamangko to, di ba, sang isda. Nay, thank you, Gid. O, te, na sako-sako si nanay. Pero mamangko to, di sang isda Action Rex, kaya damo naman ding display. Damo na subong? Damo na Action Rex, kumbaga, back to normal na sila. Kung sa trabaho, pa sa mga opisina, back to normal ng ilang duty hours, te, amo man na di Action Rex sa Burgos Public Market. Di si Manong Moises, di nga kilala, ta nagabaligya sang isda. Ari, di siya ho, nagapang-slice ang iya isda. Buka namin sa iya mga isda, Action Rex. So, mamangko to di, pero medyo jutay-jutay, pero dalag ko. Manong Moises, pwede ka di na rin kalibot sakon. Mga ano? Adjust di na na sakon. Mga Moises, ha? Manong Moises, Action Rex. Okay. Kaya siyang nagabaligya. Ako na lang ma-adjust siya sa sulod. Gapanulod-nulod na lang ko di Ba? Nang ano ni mga baligya mo do kajutay lang pero kadag ko. Gindara, Blumarlin sa... Pila na? Ang gindara ko? Oo. 250 na si mo. Ba Diba sa niya? imo? Lambot lang, basi 350. Apo, grabe ba, Shin, Ged? Grabe, mandab ka. Ang Blumarlin, ang mulang Japon na. 480. 480. 480. Ano ba ibang baligya? Gingaw ka, ginid. Pila na? 550. May pila po ngayon ang iban. Lison. Ang Lison ta 380 lang ang Lison ta ya. Basta baligyan na isang Christmas kag New Year. Sang New Year, okay namin. May alimusan siya na? Wala alimusan, Action Rex. May alimusan. Wala alimusan. Ang ano nga? Kay madlasangin ka, puro pugada. Muna. Ka buyong-buyong hangin sa load. Sigo mo ni nga panahon nga kung chimpo, ano ni uso mo, ano? Ang hangin, magbadlos na, wala na mayo, sino masalom da, sino manalo. Tapos si Manod sa, di niya pukon ka kung nato ko sa load. Gani man. Kaya mo na, nga wala siyang maminagat. Masakwan ka. Pero ano? Dali lang kay nautod si Action Eden. Balikan ta siya sa sininga mga tiniyon. Burgos Public Market Live. Subong si Action Eden Aboso. Nag-report angot sa presyo. Balikan ta siya. We have Action Eden Aboso. Action Eden. Action Rex, balik kita dire. Anong bakal subong yung isda? Pagkatapos ang New Year nga puro lechon. Depende sila kung anong isda gusto nila eh. Pero ano din bakal si mo subong? Kung siguro, gingaw ko ng Lison ko. Ano lang namin yung pagluto, sina? Ang sarang tinola. Wow, ti sa New Year, wala mo mangugin minlan, nag-sweet sir. Puli na ko. Ano ka pa rin puli? Sa 31 o kunwan? Puli isang tartuan. Oo. Bueno, kumayo isda nga gagmay. Di subong pwede matingob. Di subong pwede matingog. Tingbon mo eh. Di kung magbakal ko ba isang Blue Marlin, pila ganing kilo? Tag 480 na. Di sakon pila yan. Naka 20-20 kasi kilo ah. Oh, 20 lang? Araw ako no, customer ko, kita mo. Customer ko araw ka pa dulong. Dren na lang, be. Oo ah. Huwag sa kapital day. Wala na kapital. 320. Action Grabe, Rex sa may arara sa Grabe ayo mo Grabe nga. Wala sa kapital. Abusar, mambala sila karon nga si Action Eden. Abuso, gini mo. Grabe. Pero ti Action Rex, mo na di subong ang kalabanan, no? Bukod ang iya nga isda takop sa ulo ko. Pero ti mo na din kalabanan, Action Rex. Manong Moises, salamat. Get Action Rex, subong nga ang presyo man sang isda kag ulutanon dire sa bahay naman sang Burgos Public Market. Sa ato naman nga balita, Hospital Action Rex. Sige, ikuan na lang, iratsada lang ang hospital ta. Yes, medyo tulutaway lang ito ng Hospital Action Rex, pero mayroon kita din nakita nga tigin dala sa hospital ang 53 anyos nga lalaki matapos maghikog sa isa ka barangay sa syudad sang Kabankalan. Hugod nga wala gingalanan ang biktima kag suno sa iyang bata. May problema ang ilang pamilya, Action Rex, rason nga nahimo nga mag-inom sang insecticide. Kagati padayon pa sa karon ginaobserbahan sang ang biktima sa Coronel Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Balitalin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Reports, first portion.
Thank you, Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa Patrol. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 5:12 na nga tunura sa wala pa magkabugtaw. Pagbugtaw na kay aga na. Action Reports, first portion. Sa unang batch sa aton sining nga mga talamyawon may lang pag-monitor kay Pio Junilio ho. Ginapaksyonan ko ang tanan nga mga paryente nga ang lubong ni nanay sa pizza 11 Sabadong adlaw. Ang nagapaksyon Pio Junilio sa Barangay Marina, Binalbagan. No? May lang pag-monitor dira kay Mr. Roberto Halbuena Carlos. May lang pag-monitor sir. No? Aga ka pa nagbugtaw ba kay may ubragli no? Kay Wells Porquido Sr. Good morning Action Rex kag kay Eden. Daw aga pa ko gingutom sa report ni Eden nga mga utan sa Burgos ba? Hihihi. Amo ginaya mo. GC Cres Action Rex may lang pag-monitor da pamilya Crespino kag pamilya Mungkal sa Sitio Ubay Barangay Gimpanaan. Moises Padilla watching from Quezon City. Thank you so much, GC Chris. Sa kay Edwin Pinida, may lang pag-monitor kay Marjo Carbajal, sang Barangay La Granja, La Carlota. Happy New Year sa Tanan Clavero family. Thank you so much, Marijo Carbajal. Manilin Padilla, good morning mga ka-aksyon. I'm watching from Kuwait. Tamiyaw ko lang happy 54th birthday sa akon amay nga si Manuel Padilla Sr. Kag sa akon nga tiyo nga si Noel Padilla Sr. No? Nga nag-monitor man sa sining nga pagpangalagad. Kay Batch Jonathan Fuentes, may lang pag-monitor. Kay Liniel Gasper Keves. Good morning, I'm watching from Kuwait. Patamyaw man sa mga pamilya ko, Gasper kag Keves pamilya. Happy New Year. Baby Angel Amante, good morning lang. Paring kinalon sa Guy and kay Lance Medina, negora. Lance Medina, mayong aga. Lihog ko tamyaw, happy 65th birthday to Danilo Medina, ang akon nga amay. Salamat, gid Lance Medina. Kay Jonalyn Advincula, kay paring Amik Garciniego, Happy New Year lang da. Mayong aga, gid paring Amik Garciniego. Kay Cecil Dunya Dita Alohati. So, si Cel, may lang pag-monitor, no? Yansky Alas Advincula, monitor watching from Jeddah. Thank you so much, Yansky. Lorna Diligencia from Cadiz City. Good morning, ma'am. Kay Maricel Arevalo Vindol, watching from Qatar. Kay Maricel Arevalo Vindol, no? Kay Mary Cordoba from Kuwait. May lang pag-monitor man. Kay Luis Escobar. Good morning. Kay Abraham Albia Casuyon Serantes. Morning, Action Rex. Morning, Abraham. Kay Gina Fe Saguban Papasin. Good morning lang. Ay, pwerte. Frank Padronia Toledo. May nga sir, good morning sa Bailes. Good morning sa tanan nga Bailes de Losis Dancers. Sa Barangay Sagang, La Castellana. Thank you so much, Frank Padronia Toledo. No? Kay Andro Juanetes. Good morning lang. Action Reports, first portion. Sige, daligid lang mga ka-aksyon ha. Standby, manong balik ang inyo sininga palatuntunan sa dirigid lamang madugay.
kadapya na ikaw na ang ginapamatian na amon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ipa-action mo! Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo! May dapat pahibaloon. Ipa-action mo! Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo! Ipa-action mo! Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo.
Ipa-action mo. Importante nga mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-action mo. Importante nga mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action Reports, first portion. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 5:27. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Action Reports, first portion. Upod ni...
Pabalik kita diri sa aton sini nga pagpangalagad sa inyo sini nga palatuntunan sa Action Reports First Portion. Kadtuan tanang mga report sa aton sini nga mga action reporters. On standby si Action Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kagtanan sa kampanya sa illegal nga droga batok sa o kung pagatutukan sa PRO6 Regional Director Brigadier General Rene Pamuspusan sining tuig 2020 mga kaakson. Nami manino? Pulis Balita. Yari ang report ni Action Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Action Brian. Tutukan ni Police Regional Office o Pro 6 Director Brigadier General Rene Pamuspusan ang kampanya sa illegal nga droga sa siyudad sa Bacolod kag Negros Occidental. So kay Lieutenant Colonel Juem Malong, spokesperson sa Pro 6, bangod sa masabi nga dalagko nga balor sa ginapatihan siya nga nagladakpan na siyudad kag probinsya. Isa man sa ginabasihan sa Pro 6 ang pagtudlo sa mga nagladakpan sa illegal nga droga sa Panay nga gikan sa siyudad sa Bacolod kag Negros Occidental ang ginakuan sang ila sini nga supply. Magluwas sa illegal nga droga, tutukan man sa Pro 6 ang kriminalidad. Manubduman, ginmando sa PNP National Headquarters nga pabakoron pagid ang kampanya sa illegal nga droga sa tuig 2020. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita na saksyon sa Bacolod Action Radio. Action Reports First Portion. Salamat gid Action Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Mayong agalang kay Redskin Lamayo Tragona. Good morning Bacolod City, siling ni Redskin. Okay, Valencia Kinet, good morning Idol Rex, mga pita. Thank you so much sa Valencia Kinet kay Idi Laos dira sa Kingtown Victorias ga monitor man sa sining mga inoras. Kay Kate Arnaiz Lanosa from Bahrain, may lang pag-monitor Kate, and kay Rodney Tilaper, no? Kay Rodney Tilaper from Dammam Kingdom of Saudi Arabia, nagtamyaw lang sa Maglantay family sa Valladolid, Negros Occidental. Action Reports First Portion. Sa atong sining nga pagpanumbalik sa dili ginamang madugay report na gikan sa Kapitolyo pod kay Action Artay Hopon. Pagbakal sang probinsya sa produkto nga humay sa mga mangunguma posible mapauntat bangod sa pagtaas ang presyo sang pagpamakal nga ginahimo sang local traders. Sinitanan balikan ta sa pagpanumbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ginapamati ang namon ginasandigan
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ipa-action mo. Importante nga mga pahibalo, ipa-action mo. May dapat pahibaloon, ipa-action mo. Mga panawagan, kag pagpahibalo, diri ka mo, ipa-action mo. Ipa-action mo. Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolog saludo sa Reports, first portion. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, la 5:40 na nga aton oras diri sa aton sining nga pagpangalagad kadto antang balita upod kay Aksyon Artay Hupon gikan sa Kapitolyo Provincial. Pagbakal sang probinsya sa produkto nga humay sa mga mangunguma, posible mapauntat bangod sa pagtaas ang presyo sa pagbinaklanay nga ginahimo sang local traders. Yari ang detalye upod kay Aksyon Artay Hupon. Balita Kapitolyo. Aksyon Art, good morning. Good morning, Ason Rex. Dakong posibilidad nga temporaryo mapauntat ang ginahimo nga pagpamakal sa probinsya sa produktong umay sa mga mangunguma kasunod sa natabo nga pagtaas sa presyo sa pagpamakal nga ginahimo sa pila ka mga local traders. Ini ang datos base sa damlag lang yung patagayon nga monitoring sa tradapan ni Provincial Agriculture Attorney Japet Masculino. Suno kay Masculino, hindi na kinahanglan pa sa nga probinsya nga mag-intervene labi na kung mas mataas nga presyo ang gina-offer sa mga traders. Tugang pa ni Masculino, ini man ang oportunidad sa mga mangunguma nga makabawi isang ilan na angkon nga kapiertihan base sa record sa Provincial Agriculture Office. Naglabot pa lamang sa masobra sa isa kagatos kasako sa kumay ang tigayon nga napamakal sa probinsya bangod sa malawig nga proseso nga ilagin sunod. Ang humay nga ginbakal sa probinsya ang natalana nga igapagaling kag ibaligya sa mga interesado nga mga manugbakal kag ang income sini ang magabalik sa revolving fund sang probinsya. Sige lang ni hasta nga may ara kita funds nga available galing gina fine tune tapaabi kag tubong abi daw medyo nagtaas-taas jutay ang kwan ang pamaklanay sang traders. So ang aton ini nga kwan gasulod kita kun nubo ang presyo. Pero kung mayo man lang ang presyo nga ginahatag sang kwan sa traders, okay naman lang ta. Hindi man ta mag-intervene git. May na bakal lagi man kita attorney, no? No, very minimal galing Action Art, no. Very minimal, mga sobrang sin kasako because nga may mga procedure kita nga dapat i-comply. Wala ta dayon makaumpisa pamakal. Igo mag-domidyo na umpisa kita matamat ng talipuspuson ng ani. Kagtikon talipuspuson ng ani, nag-start naman nga magmayo-ayo ang presyo. Amo na lang nga aton nga advice sa farmers. Kung mas maayo ang presyo sang gina-offer, dito na lang sila. 100 sacks more or less nga nabakal naton. Anong tayo na, attorney? At ikwan ta na siya, email ta na siya kagibaligya. Mabalik na lang na siya sa kwan sa revolving fund ni siya mo. Ang ato ning Balita gikan sa provincial capital para sa Action Reports first portion. Action Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Reports, first portion.
Thank you, Aksyon Artay Hopon. Balita gikan sa Kapitolyo. Matapos ang Kapitolyo, isigundata gilayon ang balita gikan sa City Hall upod kay Aksyon Dale Salazar. City Councilor Al Victor Espino, formal nga gin-file ang proposed comprehensive CCTV ordinance. Yari ang kaunan sa report. Balita City Hall. Upod na kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Nag-file si Bacolod City Councilor Al Victor Espino sang proposed comprehensive CCTV ordinance para sa syudad sa Bacolod. Ginpahig ni Espino, nag-survey bilang chair sang Committee on Police Matters sa SP. Sa mga proposed ordinance, iga-consolidate ang tatlo ka mga CCTV ordinances sang Bacolod. Ginpahig sang konsehal nga gina-require ang tanan nga mga negosyo nga magpahamtang sang high definition o kon HD nga CCTV bangod sa masami, low quality, blurred o kon ang mga footage sa mga establishmento sa syudad. Sunod sa konsehal, ang proposed ordinance ang nabasiman sa pangabay sang Department of Interior and Local Government o na DILG sa mga lokal nga panguluhan nga gina-require ang minimum specification sang CCTV kag DVR recorders. Ang proposed ordinance ang naprobahan na sang sangguniang panglungsod sa una nga pagbasa. We are following the footsteps of the Department of Interior and Local Government that there is a certain minimum specification for CCTV cameras and DVR recorders for Bacolod City. Nabatian si Bacolod City Councilor Al Victor Espino. Life Extension Coffee Mix ang kapeng highly recommended bangod madamo ini isang madalang health benefits sa aton nga ikaayong lawas. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang reishi mushroom extract, mangosteen fruit extract plus vitamin D3. Mabakal sa Life Extension Clinic nga nahamtang sa J7 na Building Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 nga kita. Ang ka-aksyon nyo sa Bacolod City Government Center, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Reports, first portion. Thank you very much, Aksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center sa pagpanumbalik sang inyo sining palatuntunan balita na gikan sa patrol upod kay Aksyon Eden Aboso pagkatapos lang sini. Kapika. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton,
Mga balita may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon, radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon, radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon, radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon, radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon, radyo. Padayon aksyon, radyo. Padayon aksyon, radyo.
ipa-action mo. Importante nga mga pahibalo, ipa-action mo. May dapat pahibaloon, ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo, diri ka mo, ipa-action mo. Action mo. Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalap nagsang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na Action Reports, first portion. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 5:56 ang aton oras diri sa aton sining nga pagpangalagad kadto antang report gikan sa Patrol we have Aksyon Eden Aboso. Balita sa patrol. Mga nagkalatabo diri sa palibot sang syudad sa Bacolod sa mga blatter entries ang aton sining nga mga kapulisan. Aksyon Eden. Arestado ang 4 ka persona lakip ng 17 anyos nga menor de edad matapos ang bypass operation nga ginpatigayan sa Police Station 2 sa Proc Tilapia Barangay 3 sa siyudad sa Bacolod las 2:45 kaina sa ang kagahon. Ginkilalang subject sa operasyon kay Michelle Tayo alias Inday, 29 anyos, residente sa Block 7 Extension Nara Barangay Handumanan. Arestado man sa Brian Matos, 34 anyos ang Purok Tahong Barangay 3, Reggie Bobole, 38 anyos taga Barangay Tungob, kag 17 anyos nga bata nga lalaki nga hungod wala gingalanan kag residente sang Purok Sira sa South Barangay 3 Tanan Syudad sa Bacolod. Nakuha kay Tayo ang 2 ka elongated, 2 ka medium heat seal transparent plastic sachets tanan suspetsyon shabu kag iban pa nga drug paraphernalias. Nakuha naman kay Matos kag Bobole ang tag-isa ka heat seal transparent plastic sachet nga may unod sa ginasuspetson shabu kag iban pa nga drug paraphernalia samtang 2 naman ka sachet sa ginasuspetson shabu ang nakuha sa menor de edad. Priso karon sa custodial facilities ang Police Station number 2 ang mga suspetsado para sa nagakaigo nga disposisyon. Sa dugang paraton nga balita, arestado ang isa ka persona matapos nakuhaan siyang armas luthang sa Fast Cat Terminal sa Bredco Port las 2 naman niya sang hapon Enero 2, 2020. Ginkilalang ginaresto kay Denmark dahil 21 anyos kag residente sa Barangay Hanubanan, Syudad sang Bacolod. Sa inisyal nga pagpangusisa sang kapulisan, nakita ang armas ang open gun kag 2 ka bala sang 9mm kag isa para sa M16
paagi sa iya nga bagahe sa X-ray machine para sa inspeksyon. Priso karon sa custodial facilities ang Police Station number 2 si dahil para sa nagakaigo man nga disposisyon. Balitalin sa patrol ang ka-aksyon nyo. Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you so much, Action Eden Aboso. Balita gikan sa Patrol Action no Radio Philippine Standard Time, las 5:58. Santon Plus Herbal Oil. Amo ini siya ang epektibo. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. First portion. Pabalik na diri sa aton sining pagpangalagad dalang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining palatuntunan sa Action Reports First Portion upod kay Action Fred Salanga. Salamat gid mga ka-aksyon, standby sa masunod nga programa ang Action Balitang Bayan numero 1. Igasunod sa dili ginamang manugay upod kay Action Boy Duran kag Action Dorel Cabato. Sa ngalan ni Action Fred Salanga, ako ang inyo ka-aksyon sa Kahanginan Aksyon Rex Kantong Mayong Aga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!